Kung aton lang tani mahangpan ang karakter sang Ginoo katulad ni Job bisan ano pang may tabo sa aton nga mga kalalatan kag makaperdian sa kinabuhi sa gihapon kita magasalig kag magahatag sang aton nga pag confidence sa iya bisan pa anong may tabo sa aton. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pagsisa, pagtalakay, pag-review, o kon pag-sit-in sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginigindala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson kag permi nga host sa sining aton programa, the long version of our Sabbath School lesson, ang pagtuon subong. Ari ang akong duha ka bisita, inyo na ni siya permi nakita diri. Ako ni sila permi na imbitar. Ang unang akong pakilala sa inyo, si Dr. o kon Pastor J.C.J. Aragon Jr. Sanguna siya ang aton nga Dean sa School of Theology, karon nangin Vice President, Vice President for advancement o kon development diri sa aton nga college sa CPAC. Doc, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Doc, Pastor Tomado. Kung mayong adlaw man sa tanan naton nga mga kaabyanan nga matutunggid kag masunsun nga nagasunod sa nga programa, kabay ang Ginoo magapakamayo sa aton samtang kita magatuon sa iya naman nga mga pulong. Yes. Thank you again, Pastor Aragon, Doc Jess, sa imo nga pagbaton sini nga invitasyon. Nga ikadwa na akong nga pakilala sa inyo, isa sa aton nga mga gwapahon nga mga faculty diri sa CPAC. Wala sang iban si Ma'am Giselle Ann Dipilio. Siya mga kauturan aton maestra sa high school department. Kag siya man ang aton in charge ang aton nga research department sa college department diri sa CPAC. Ma'am Giselle, mayong adlaw sa imo, ma'am. May adlaw, Pastor, Doc. Kag may adlaw sa tanan, tani ang aton nga discussion subong magahatag sa aton sang valuable lessons nga pwede gid natin ma-apply sa aton spirituhanon nga paglakbay ini nga kalibutan. Yes. Ari na kita, Doc Jess and Ma'am Jess, Giselle, sa lesson 7, Indestructible Hope. Ang hindi mabungkag, hindi maguba nga paglaom. Apang sa hindi pa, ako na nay tamyawon ining aton nga mga sponsors sa aton nga leksyon sa sinin aton nga tuig 2022. Ang mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, Susan and Jet Caro, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, John Luciano Jr. and Goldie Gioligi, ang mga mag-ulutod nga Marlene and Mary and Jamie and Anneli Trino, ang mag-ulutod nga mga Jenna Pedro Ilomer kag Sir Alex Pedro, kag ang mag-asawa sa Engineer Rulan and Ninita dapat dira sa La Carlota. Kabay pang ang Diyos magapakamayo sining aton nga mga sponsor. Hindi kita malipat na kauturan. Harag yapon kita sa Hope Radio Hinubaan, Hope Radio General Santos City, and Radio Bandera, Western Visayas, alas 8:30 tuldo alas 9:10 kada Biyernes ang gabi. Kabay pang ang Diyos magapakamayo. Amon ginatamyo atong mga kauturan dira sa Aklan, sa Capiz, sa Antique, sa South Cotabato, kag diri sa Negros Occidental, sa Iloilo, and then sa Guimaras. Ato nido ko ang atong mga ulo. Sa siningation Ginoyari kami nagapalapit sa imo, nagapangayo sang imo nga bulig, nga kabay pa ini nga diskasyon, mapuslan gid sang amon mga kauturan nga nagawa tanaw sa YouTube
kag sa Facebook, kag sa nagapamati sa radyo. Kabay pa Ginoo nga ang balaan nga espiritu magaupod gid sini sa amon sa sinigid nga tion sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Akon mga bayon si Ma'am Giselle sa aton sa nga teksto ma'am. Atong teksto makita sa libro sang taga-Roma, Kapitulo 5, versikulo 5. Kag ang paglaom wala nagapakahuya sa aton, bangod nga ang gugma sang Dios na pasagahay sa atong mga tagipusoon paagi sa Espiritu Santo nga ginhatag sa aton. Yes. Thank you again, Ma'am Giselle. Doc Jess, Ma'am Giselle, ang aton nga leksyon 7 para Agosto 6 tubtob, Agosto 13, indestructible hope. Ang hindi mabungkag, ang hindi matumba nga paglaom. Nga ang amo niyang title, ano ang aton tunan sa sininga si mana that would lead us to have that kind of hope nga hindi gid mationg, hindi matumba, Pastor Jess. Isa sa mga butang, mga kaabyanan, no, namon nga ginaatubang sang tao sa panahon sang crisis, sa panahon sang kabudlayan. Ang pinakabudlay nga panahon amo ang pagkadula sang paglaom. Kung wala na gani sang paglaom, nilang kalantahon bala Pastor Tomado nga nagasling, why do the sun go on shining? Don't they know? It's the end of the world. Katapusan na sa kalibutan. Apang atong leksyon magatuy-tuy siya sa aton na hanungod sang paglaom sa panulukan sang balaan nga kasulatan. Ano bala ini nga sahi sang paglaom? Anong ginkalainan sang paglaom sa balaan nga kasulatan sang sa aton lang tawhanon nga paglaom? Ini nga paglaom amo ang magatuy-tuy sa aton kag magahatag sang kalig-on sa panahon kung ang tanan wala na sa aton. So, aton pagatun-an sa sini nga semana, nahanungod sini nga sahi isang paglaom. Kag paano naton maangkon ini nga paglaom nga magasustento sa aton sa panahon sang crisis. Yes. So, kag di gapaabot kita, we all know, Ma'am Giselle, Doc Jess, nga sobra pa niya may tabo sa uling adlaw as what the Bible tells us. Nga ining aton at nga experience yan karon nga mga COVID, ining aton mga pagtaas ng mga precious ang gatong mga tinipsin lang ni, but we will be able to experience some more. Amo ni aton leksyon. Yes, sa Monday, sa Sunday nga leksyon, Ma'am Giselle, the big picture. Ano na di nga ang big picture? Ano ni ang gina-emphasize ang atong leksyon? Kay sa nagginhambal ni Doc Jessica Gina, ni Pastor, nga sa aton kabuhi, may mga crisis kita, di ba? May crisis, hindi ginaya madula, samtang arita sa kalibutan. And then kung kita mag-disappointment, may mga problema kita, kung kisa aton lang ko galingon ang aton ginatulog. Ano ni man, ano kuman, hindi na naton makita. Kung ano gid bala ang dako nga putang ta imahe sang likod sini nga mga experience nga nakita naton. So amo ni ang sa Sunday naton nga leksyon. Yes. Oh, kag di kanami man kay kung isang aton lang natulog daw self-conceited lang ita daw ang Kita aton lang ginatanaw. And then another point sa aton nga Sunday, Pastor Jess, ako nakita diri nga ang great controversy ba? Nga ang dako nga away nga ginaghalin sa langit, nagpadayon diri. So, daw isa lang kita ka mga isang balas, nga kabahin sini isang dako nga picture. Kanami sa imong punto, ma'am, nga kung sa aton nakita, we cannot see the other side of the bigger picture. But another point sa aton Sunday mention about nga ining away kag nalamita has started in heaven. Yes, Doc. Isa man ka butang nga talalupang do naton diri mga kauturan, no, ang kalibog sa panghuna-una ni Habakuk. Si Habakuk diri may duha ka sahi isang pangamuyo. Ang una nga pangamuyo niya, nakita niya ang kalapasan sa mga katawhan sa Israel. Ti siling niya Ginoo, ti ini nga kalapasan nila pabayaan lang ni. Hindi bala siya kaintindi kung ginapangayo niya ang sabat sa Ginoo. Ano ang sabat sininimo Ginoo kay amo ini nagakatabo. Ang problema sinipin sabat sa Ginoo sa iya magaabot pagid ang kalaglagan nga ang magahatag sang paghukom sini sang mga kalapasan nga ginhimo sa Israelinhon
ang mga kalyanhon pagid nga mga katawhan man nga supak sa Ginoo siling ni Habakuk ano ini Ginoo. So diri mga kauturan aton makitan ang perspective sang tawo lain sa panulukan sang Ginoo. Apang balay sa payan si Habakuk kung aton dira basahon pagid ang bigger picture makita naton nga siya nagpaabot kag nagasalig may paglaom nga ang Ginoo magahatag sang kasulhayan sa nga tanan. Dagdiri siya sa bigger picture mga kauturan makita naton kung paano ang Ginoo nagpakita sa kay Habakuk sang judgment, no? Nga ini ang ginhimo sang Ginoo nga indi mahangpan sang tawo, isa siya ka landong sang palaabuton sang paghukom sang Ginoo sa tanan nga mga kalautan sini nga kalibutan. So ang punto lang man diri no mga kauturan na Ma'am Giselle, Pastor Tomado, nga kun kaisa may mga paagi ang Ginoo nga indi naton mahangpan. Ang pinakabudlay nga pamangkot, why Ginoo nga apang isa lang gid kadako mga kauturan, mga kaabyanan ng aton dapat pagadumdumon sining aton leksyon nga kunara ang aton pagsalig sa Ginoo hindi magdula ang aton paglaom. Isandig naton ang aton paglaom sa iya kay ang Ginoo gid amo ang handol sinitanan nga mga butang sa atong kabuhi. Yes. Ma'am Giselle, may kadugang ka sa atong Ang ako na siguro ikadugang pastor nga sa ni nami gid ang explanation ni ara gid tanan ang ano. So ang ikadugang ko lang nga kada may matabo sa kabuhi ka dumdumon ta nga hindi lang ni para sa ato. Yes. May ara gid na nga purpose. Yes. So kung bisan kay kung amo na ang mindset naton pastor Doc, lain mo kay hala ano ni problema sige lang kay may purpose gini. Kaya gini. Hindi may paglaom gid. Yeah. Kaya muna ang natabo si Habakuk, very concerned kit sa kayo siya. Kaya ti propeta siya. Dayon ang mga Israel noon gindaw daog sa mga Syrians. Sila nga ginubaw, ano na ni? Na ti sila sa Ginoo Habakuk, hindi lang na mo. Kaya ang mga Babylonan noon, May arap mabot pagin. sobra pagin. But the point is, in the end, God rescued them. Amo ba na sa Amen. Nga ang Ginoo ara lang gyapon bisan ginatugutan niya. Yes. Ini nga mga butang. Yes, who is our Father? Oh, who our Father is. I mean, Ma'am Giselle, abi anong imo din yung punto? Ang akon nga nakita gid nga dako-dako nga punto diri pastor. Nga kung hindi ta makakilala sa aton nga amay, hindi gid naton mahangpan pastor no Yeah. Tok master kung anong gid iya plano sa aton. Yes. Kung nga amo ni nga lesson nga ging ano sa aton para mabala naton sino ang gid bala ang aton nga amay. So sa experience ni Job, didto gid 60 ka bilog tapos may ara pagid nga mga question ang Ginoo sa iya. Ang sabat sang Ginoo sa iya pamangkot man. Pero dito after no, makita naton nga na-realize man ni Job, ay hindi gid naton hindi incomprehensible gid gali ang plano sa Ginoo sa aton no. Kadako gid no. Nga gintugutan niya ini it is because kadako sang plano niya sa Kag pastor nami pagid ang question sa Ginoo kay nagtutok sa creation niya. Nga sino balahog, sino ikaw sang ara ka sa beginning, ara ka kung amuni do makita man ni Job bitaw no. Hala wala gid kuni sang mamuni nga mga time bisan sa aton man. So makumangkot ta, Lord nga pero daw hindi na kita ka pamangkot kung makabalo ta sa storya ni Job. Kay nga aman, diri pa lang danam Ginoo, hindi ka nakapamangkot. Kay may ara igo plano sa imo. So daw to kung amo na aton paminsaron pastor makahambal gid ay hindi na gid ita makapamangkot nga. Yes. Kag we cannot question the wisdom of God. Pero hindi nato na ano pastor kay tao lang Tao ta lang mo. tamo. Pero ang after na ka pamangkot daw may Holy Spirit nga maghambal sa aton nga it's okay child, I am here because I am your father. Sigang kanami before si Pastor Aragon, ang kanami lang kay Hope, kay natungka jigid maayo ang Ginoo ang Father. That's why bisan nag-abot na sa iya, wala gid nagwa sa iya bibig nga nagbasol siya sa Ginoo. Ang iya ganiya pasalamat ko sa Ginoo. Yes, Pastor. Sakto na no, Pastor Ma'am Giselle, mga kaabyanan. On the other hand, siguro hindi taman gid totally basol si Job no. Kay sa sulod sa 35 ka mga chapters,
silent gid ang Ginoo mo. Wala gid si Job iya human as we are. Si Job yung naga-insister gid nga Ginoo sabta niya ang akon nga pamangkot. So naga-insist si Job sabta ini akon nga pamangkot kag kun kaisa sa aton nga pagkatawhanon may mga sitwasyon sa aton kabuhi nga siguro daw ginasunod man naton si Job. Ginoo nga abi sabta ni Ginoo nga nag-amo sini. Dugay-dugay na, Ginoo. On the other hand, sang ang Ginoo na nagsabat kay Job, pilagan ako sa sabat Ma'am Giselle, 60 ka mga pamangkot. May added pagid pastor. Sana lang. Wala agid sang isa nga masabat si Job. Kag diri aton makita ang mga kauturan, ang picture, ang leksyon nga nagasaysay sa aton nga madamo sa mga butang nga wala naton mahangpan sa plano sa Ginoo. Sang ang Ginoo na nagsiling, amo ni atong pamangkot sabta may isa ka lang ka. Pero wala agad si Job. Amo na ang mga kauturan no nga kun kaisa sa mga kabudlayan, sa crisis nga atong ginaatubang, aton lamang gid isandig ang aton paglaom sa Ginoo. Maskin hindi naton mabatian ang sabat sa Ginoo, apang ang Ginoo nagahatag assurance, hindi kita ginapabayaan sa Ginoo. Sa panahon nga si Job yara siya mga pagantos nga sige siya pamangkot, Ginoo nga amo sini sang ang Ginoo na nagpamangkot sa kay Job didto ni Job natulapangdan nga during those moments sang iyang pagantos ang Ginoo wala nagbiya sa iya. Yes. God still is in control. Yeah. Kaya mo na nga ito nga Tuesday nga election ng Giselle. Nga ang Ginoo wala nagbiya sa kay Job. Okay. Ara ang iyang presensya. Nga sa panahon nga kita nag-agoy-oy. Sa panahon kita nga kasakit, do tama gid. God is just there. Yes. A prayer away. Yes, Ma'am Giselle. Anong imo? Ang ako nang na diri sa Tuesday man naton our Father's presence dumdumon gid naton pastor kag no kag mga kauturan nga bisan anong katabo bisan feeling naton daw layo-layo na gid sa aton sa Ginoo ara ilang gila sa tupad gid naton kay He is omnipresent bisan diin kita ya ara gid saya and He will never di ba may He will never leave us nor forsake us. Tapos ang nami pag he will hold us in your right hand and then may makita naton diri kung amo ni bala nga nga ihatag niya ang kamot niya sa imo meaning lapit gid sa paano mo hatag ang kamot kung layo di ba nga I will hold you child so meaning ara kuya sa imong tapad dia feeling mo lang na nga layo ko pero ari lang ko per me so ang isa pagid ka punto ni pastor nga makita naton nga God is with us, Emmanuel, every time, everywhere, ara siya. Kag nami pagid ang pamangkot di Pastor. When God seems far away, who is the one who has moved? Di ba? Nami nga pamangkot kung imo nga i-analyze mo nga. When God seems far away, who is the one who moved? Was it God or you? Di ba? Pero kanami gid pastor kay bisan mo palaya gid kita siya gid jaga paduol sa aton. So very comforting gid nga paglaom nga isa man nga ginahuptan ginaton nga bisan ano kag bisan diin bisan ano nga chapter kag kapitulo sang kabuhi ta every second ara gid sa aton isa-isa. Hindi siya malibog, hindi siya kay ara siya sa aton presensya every minute. Kanami Ma'am Giselle, ang imo punto blakay na. Of course, ang imo nga kanami sa imo nga pag-describe. And then kanami man sa imo mag-explica. Ang isa pa ka punto nga ako nakita nga ako ni dakpon sa imo supunan ko nga ang Ginoo mo ang naga-move, ang Ginoo mo ang nagagiyo. Kay kita nga tao, limited lang kita imo. Para lang kita kung sabagay gani kung naton gitulupang doon Pastor Jess. Daw nahigtan kita. Nga ang aton nga giyo ara lang amo nakadako. Daw nahigtan ta sa tiil. We cannot go up far tungod sa aton kapipitan, tungod sa aton kabudlayan. And then ang gapalapit hindi kita amo nakakadto kundi siya amo kakadto. Amo tong siling mo nga ara lang gid sa kalapit kay iya gani gindore nga kamot. Yes, Pastor Jason. May ara Pastor Ma'am Giselle isa kang bahanon nga nagasiling. It's easy to have faith when things are going well. Yes. Pagtuon nimo hapos ra Grabe iya, ka, paglaom kun all is well. Pero kung mag-abot na gani ang problema,
kag hindi naton makitaan ang sabat siling sang bahanon. God wants us to believe that He can make things right. Amen. Ang Ginoo luyag naton nga mabatyagan nga makahimo siya makatabang siya sa aton. So matawag naton ini bala no nga daw kun ara kita sa Ginoo ano man ang matabo insured kita. Yes. Insured kita, assured kita nga ano man ang magkalatabo sa atong palibot. Ang Ginoo ara sa aton, wala kita sang kahadlukan. Salig lang kita kag dili magdula sang atong paglaom sa Ginoo. Okay. Ari kita sa Wednesday, padayon gyapon ang aton nga punto. Okay. Ining Wednesday natin nga leksyon, Ma'am Giselle Doctores. Ang eksperyensya sa mga Israelinon. Nga dito sila sa Babylonia and eventually dito sila sa Medo-Persia. In which si Jeremiah naghatag sa ila nga ang Ginoo. Ang punto ni Jeremiah nga hindi lang kamo magdula paglaom. Nga bisan ano kadulom at the end of the tunnel there is There's still a light. Behind the clouds there is still the sun. Ano ni Ma'am Giselle ang talupangdan naton labi na gid sa eksperyensya ni sang Israel with Jeremiah the prophet. Honestly, Pastor, kagina, before ko ni nagtuon, kagina, nagpray gid ko sa Ginoo. After, nami nagid akon gabasa ko sa mga text, until naabot ko diri. Diri gid nga punto, Pastor, ang akon luha nagtulo-tulo na. Oo, diri gid ako na nahamtang kay may mga challenges mong kita Okay, and then diri gid pirti gid gali gid ka ang imo bala hindi ginimuhang ang pagpalangga gid sa Ginoo sa ato no kay may plano saya sa aton niya. So before pa ni may mga na ta diri nga hindi gid ta magkawala sa paglaom kay may purpose gini may amo diri, Pastor, may 4-piece kung anak ko ha. Okay, yes. Kung may 4-piece kita nga, may 4-piece man ko Yes, nakuha, go ahead, Pastor. Ma'am Giselle. Una nga punto, Pastor, is purpose. Una nga punto is purpose. Meaning, tanan nga katabo sa aton is not by chance. It's not unpredictable. Yes. Kabalo na ang Ginoo. Ya kita lang hindi nakabalo sini. Kag hindi man nato mabalang nagakalatabo, matabo ni sa aton. So, there is really a purpose. Nothing is happening and will happen and has happened nga wala Yes, sang purpose. tinutuyo. Gali, Pastor. Ikaduha nga pi, Pastor, actually duha gini sila mo. Pero ang ikaduha nga pi is peace. After makita kita sang purpose, may ara kita peace. Kalinungan. Kasi man abi, grabe na gid nga kagalong sa kalibutan. Pero kung ara ang Ginoo sa aton, kag ang paglaom, makahambal kita, we are at peace in God. Yes. Diba? And then, ika-tatlo nga pi, Pastor, is prosperity. So, may purpose na kita. Bahala ang kalatabo, may purpose. Tapos, may ara na kita, peace. Kasi, syempre, ara ang Ginoo sa aton mo. Siya ang aton nga pagkapahuwayan sa Yes. sini nga kalibutan, nga kagalong nga kalibutan. And then, ga prosper pagid galita, Pastor. Kay, amo na gani, hindi ta head. Hindi tatay tapos nami pagid, Pastor, kay grabe gid ang Ginoo kay hindi man niya ginapabayan ang surrounding nga mga nagatalabo sa aton. Hambal gani niya sa aton nga pray for the situation, pray for the people so that you will be blessing to them. Yes. Kanami, Pastor, no? So hindi lang aton niya nga prosperity pagid sa gasurround sa aton kanami gid sa ya. atong loved ones and then sa future generation. Yes, kag mga acquaintances bisan hindi man naton kakilala, ang influence naton maga-prosper man sila kay ga-pray ta sa ila. Kag ang ikaapat nga pi, Pastor, sa aton 4 P's is promise. The claiming of the promise. Yes. Nga bas Ginoo, do not lose heart. Ara gid kuya sang sini, may purpose. I will give you peace, may prosperity kamo, kag may paglaom kamo nga akon gid tupadon ang akon promise sa Kanami, inyo. Ma'am Giselle, number 1 is purpose, apat ka P. Number 1 is purpose, number 2 is Peace. peace, ang kalinungan. Number 3, prosperity. And number 4 is promise. Yes, amo na siya nga. There is a promise. Pastor, si Jeremiah nag-mention na about 4 ka reason ka peace daw na niya. Kay Jeremiah, 3 reasons why Israel should not lose hope. Ano ning tatlo ka mga reason, Pastor? Ang isa ka importante nga talalupang doon yung mga kauturan, no, nauna nagasiling siya, dili sila magkadula sing ilang paglaom, bangod silang sitwasyon, bangod ang Ginoo
amo ang magatuytoy sa ila dalanon. Dili sila magdula asang paglaom bangod nga ang Ginoo amo ang nagahimo sang paagi sa mga pagsulbar sang ilang kabudlayan, kag dili sila magdula asang paglaom bangod ang Ginoo amo ang magadala sa ila sang kasulbaran sang ilang kahiulitan. Now diri mga kauturan aton makita nga ang Ginoo may plano, ang tao may plano man. No? Kung kaisa ang plano sang Ginoo hindi naton ginasunod kay gusto naton yang aton plano gid among matuman. Masiling kitang baw Ginoo, tagae man ako sang Ma'am Giselle, tagae man ko Ginoo sang baw inang ang nagkakasinanto gid nga bahin sang akon tagipusoon nga akon nga pamanhon pero tani si Kwan lang. Gasuggest mo Mo gasuggest ba? So diri aton talupangod mga kaabianan nga kung ano ang plano naton aton igasumiter ini sa plano sa Ginoo. Hindi sila nga hindi kita yung magplano. Maplano kita apang ini nga plano aton gid igasumiter Ginoo ini nga plano nakon i-plastar na kon sa imo Ginoo, tagae ko sang kaalam, tagae ko sang giya, kag kun ano ina nga plano sang Ginoo, kag kun diin niya kita tuytuyan, idalon, tugutan naton ang Ginoo nga amo ang magagiya sa aton. Yes. Kag isa pagid nga akong talupangdan, Ma'am Giselle and Doc Jess, God has a timetable. Yes. Yes, Pastor. Kung kaisa bala mo siling tabaw, ginaway gini mo ginsabat, pero way takabalong sa dako nga picture, the bigger picture, God has already reserved in His time. In His time. Yes, our Father's discipline. Ma'am Giselle, it speaks about ang aton nga discipline, kaya ang aton nga mga troubles, education para sa aton. Anong punto ni Ma'am? Amo na akong kisa sa aton nga earthly bala nga family. Mahambal kita nga bakulon kagid arang arang akigan kagid, istoryahan kagid ang pamangkot nga ginahimo na sa parents, sa bata. Mga parents naman gid mo pastor. Para sa inyo pastor, para ano gid ang punto nga ginaamo naton mga bata. Para sa inyo pastor. Yeah, of course. Ang tuyo nga gusto ginato niya ang bata magtino ang gusto the future of the child nga para gid kahit wala sang parents nga wala nagahandom sang sang success sa ila mga kabataan. Sa imo pastor, ang sa man imo Kung pastor. kaisa ang pagdisiplina sang ginikanan misunderstood lang sa mga bata. Apang may ko nagapati nga kun ang ginikanan nagahanot sa bata. Ang rason bangod kay ang ginikanan gusto gid nga ang bata magantos. Kung kaisa nagahanot ang ginikanan Ma'am Giselle sa kabataan nagatulo pa na ang luha sa ginikanan bangod hindi gusto nga ang bata madaldal sa kalaglagan. So ining pagdisiplina nagahatag sa sang dako nga impact sa learning. Dako nga epekto sa pagtuon sa mga leksyon sa kinabuhi kag amo man ini ang ginahimo sang Ginoo. No kun kaisa ang Ginoo nagadisiplina sang iya ginahigugma. So ini disiplina sang paghigugma kay hindi gusto ang Ginoo nga mawala kita. Kag kun kaisa kung hindi naton ini pagatan-awon suno sa pagtan-aw sang Ginoo kun kaisa magadaldal ini sa aton sa kalaglagan. Apang atong dumdumon i-welcome naton ang pagdisiplina bangod isa ini ka pamaagi nga sa dinang Ginoo magatadol sa aton kag magatuytoy sa aton pagkadto sa kabuhingdayon. Kag isa pagid ka punto pastor. Ang very big gid nga word nga agaamo ng parents. It is because of love. Wala na gid laing sang rason. Gugma sang ginikanan nga gusto gid nila nga matadlong ang kinabuhi sang ang mga anak. Amo man ang aton nga ang ano. Kay ang gakalatabo sang unit sa family, this is a little heaven here on earth. Isa siya sa landong sang relasyon naton man sa Ginoo. So gina-training nata nga amo man gali ang aton nga langitnon nga amay. Gusto saya nga kita matadlong. So anong purpose sini? Para we will have a
successful and righteous life. Amen. Amo na yan, Yeah. kung wala, ginabakol, gigita sa mga sirkumstansya, sa kinabuhi. Di ba, Pastor? So, ako na, Pastor, may relasyon gid ang pagdisiplina kag edukasyon. Ini nga edukasyon is spiritual education. Nga, ang spiritual education encompasses na tanan, Pastor mo. Yes. Kay kung gina-edukar kita sa Ginoo, kag sa aton nga ginikanan man, tanan na. Aton nga physical nga panggiho, ang aton nga emotional, ang aton tanan gid maapektuhan. Amo na nga very important gid ang disiplina kag ang edukasyon kag ang gugma sa Ginoo para Yes. sa aton. Kay man ang meaning, Pastor, kag Ma'am Jess, ang education, labi na ang ano ni Mrs. White, ang iyang nga meaning sa education is bringing back the lost image. Yes. Nga mabalik liwat ang nadula nga imahe sang Ginoo sa aton. And that's it. That's why ini nga discipline halin sa iya. Because he wanted nga ma-reflect ang iyang nga image sa Character, aton, ang yes. iyang character sa aton. And that's it. So, that's why ang discipline equals education to bring back the lost image yes. of God. Mga utod, wala gid guro namo natag ang tanan nga inyo ginapabot. But kami ni Doc Aragon, ni Ma'am Giselle, nakaibalo nga amo na hatag na palinton sa inyo ang pinakamanami gid nga mga punto nga dapat nga ipagwa sa sininga simana. Okay, sa katapusan akon pangayuan si Pastor Jesse sang iyang last take in eventualism, Ma'am Giselle. Pastor. Mga kabyanan, ang pag-antos may tinutuyo. Yes. Kung nag-antos man kita, may arain ang rason nga kag sa baylo sang pag-blame siguro sa Ginoo. Yep. Sa baylo sa pagbasol sa Ginoo. Padayon kita sa simba sa Ginoo. Yeah. Padayon kita sa pagsalig sa Pagsalig Ginoo. sa Pagibutang nato ng aton paglaom sa iya kay siya gid magatuy-tuy sa aton sa kaayuhan kag sa kadaugan. Ma'am Jess. Aton gid paminsaro mga kauturan mo, Pastor, nga ang title is indestructible. Meaning hindi ginaya maguba bisan ano pa. So amo gini ang paglaom nga pinasahi. Ang sahi sang paglaom nga wala gid sang kapareho. Kay bisan ano ara gid gihapon kag nga kay ini nga paglaom ara sa aton Ginoo. Yes, amen. Amo na siya. Mga utod, kung wala paglaom, why nagitiya, bulos siya ang mga katawan niya. Oh, what is life kung wala kita sang hope, kung wala kita sang ginalagtaw sa unahan nga paglaom. And then, mga kauturan, atong ginsaligan because no less than God give us the hope. Ang siling niya, hang on lang kamo. Kay, ako maghahatag sa inyo sa paglaom. And that made our life more meaningful despite of crucibles, despite sang kapipitan nga atong ginapasan, sang kabudlayan nga atong gina-experiencean, there is still hope for us. It is because no less than God, who is omniscient, omnipotent, omnipresent, eternal, and indispensable, mga kautura, immutable, ang nagsaad sa aton nga may ara kita kagawasan sa ulihi ng mga inadlaw. Akon pa nga ba yun si Pastor Aragon pagdoko sa nga itong mga ulo. Amay nga balaan sa sining atak na Ginoo, salamat sining leksyon nga amon gintun-an buligi Ginoo nga sa panahon sang kagubot, sa panahon sang kalisod, kabudlayan buligi nga sa diin makaangkon kami sang paglaom, pagsalig sa imo. Nga ikaw amo ang magatatap kag magatuytoy sa amon sa kadaugan kag sa imong pagbalik maaman kami nga tanan sa pagsugata sa imo. Atagi kami Ginoo sang benisyon kag pagpakamayo karon. Salamat sa pagsabat nimo sa among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.